Samtang mga puso sa probinsya sa Negros Occidental naman, 3 kaginakabig persons of interest sa kamatayon sa isa ka pulis sa Sagay City nagnegatibo sa ginkas nga paraffin test. NOCPPO hindi pa kumbinsido sa resulta sa imbestigasyon sa kaso. Nakatutok ay Pedreso. Lunsay nga negatibo ang resulta sa paraffin test ng living partner duha ka kabataan. Lakip na ang 7 ka tuig nga bata nga lalaki nga ginatudlo nagtiro sa may sini nga pulis sa Sagay City sa Negros Occidental sang tinalikdan nga Abril 27. Ang 3 ang ginkabig sang kapulisan nga persons of interest sa kaso nga ginapahayag upod sang biktima sa sulod sang balay antes natabo ang insidente. Apisan nga negatibo ang resulta sa paraffin test sa mga subject. Nagapati ang Negros Occidental Provincial Police Office nga may nakapalupok sang pusil. It doesn't mean wala sa may nagpalupok. It doesn't mean wala sa may nagpull sa trigger. Ginpatpat ni Captain Catalogo nga may mga butang nga naga-apekto sa resulta sa paraffin test. First is the clothing. Also is the room condition. Also the skin condition. Also is that human activity. Bangod sini, ginmando na sang NOCPPO nga magpatigayon sang separado nga imbestigasyon agud tutukan ang kaso. Ginahulat pa ang resulta sang imbestigasyon sang SOCO kung paano natiruhan ang pulis gamit ang kaugalingon nga armas sini. Padayon man ang pagpangita sang witness nga makabulig sa pagresolba sang kaso. Upod Garuel Banggoy, Eileen Pedreso, 1 Western Visayas.